Sa number 7, isa ka kalanaan sa tabok sa Bacolod City College, ginkawatan sa mga lamesa kag pulungkuan, pati bunga sang Indian mango, wala makaluwas. Yaring report. Arrange na kami ni Humong. Nakibot si Elvira Libongkugon nga sa iya pagpanghimo sa ginobrahan niya kalanaan sa tabok sa Bacolod City College sa Barangay Takuling kainasang aga. Kulang na ang mga lamesa kag pulungkuan. Sa ilang nga pag-isip, 5 tanan ka mga lamesa kag napulo tanan ka mga pulungkuan ang nagkaladula. Ano na to siguro? Kay arrange na kami ni Humong, mga 6 siguro. Ano saan ka mga pabukas na usually? 5 o'clock panahon na kami di kay Kapanghimos. Tapos, nakitaan. Sino nakakita una? Ako kay ginapangita kong isa sini. Kaya di... I-plastar mo na tayo. I-plastar na to. Hindi nang isa. Uy, ko lang. Doon ang cute lang isa. Amo na mala. Suspetsyo nila, nagtaklas sa gate ang kawatan para makasunod sa kalanaan. Sa ibabaw sang gate, nagasagnoy ang sangasang puno sa Indian mango, kag ang ahaw-ahaw nga 4 ka mga bunga, nadula man. Sa nagligad nga gabi, nakabuhi ang ilahinuptanan nga ido. Duda nila, may nagtingwa na nga daan nga mangawat sang amo nga adlaw, pero wala madayon. Kagabi, nakapangita sa pamaagi ang kawatan nga madala ang mga lamesa kag pulungkuan. Amo lang nga kay Indo balaw. Sige, tagol. Oo, kag nakabuhi sa sigot eh. Nakabuhi, pero wala na siya kinabuhian usually. Oo, ay wala siyang buyan. Siguro may tawag ito. Kagabi, wala man kahod. Daway kami di ka pabatyak kay basi bala nakatulog lang ito mga kagawon basi mga tulog lang 4-3 Pero grabe, pati nabisa na gikawat, ha? gani Pati dyan, Mingo. Suspetsyo nila, sa man gate naman nag-agi ang kawatan pagwa, kaysang aga, nakabukas na ini. Ilan na ini kaging pablotter sa PNP ang amo nga insidente. Nagapanawagan sila sa kung sino man ang mahimo baligyan sa mga lamesa kag pulungkuan nga mahimo makigangot lamang sa Police Station 6 sa Bacolod City.